cases. Sa balita nasyonal, 34 kakasos ang Delta variant na record sa Bataan. Senator Pangilinan, gininyo sa COMELEC ang pagpalawig sa voters registration. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Agosto 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig. Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action, happy Wednesday! Happy Wednesday, kag you're beautiful in black. So much Action Boy! Ay ba? Iba niya beautiful in white, ikaw you're beautiful in black. Shining, shimmering, splendid, with something like Shining, this. shimmering, splendid. Ang ganito na daw, kanta mo na. Gani. Wow, the word, ano na? Shimmering, splendid. Ay, Ano siya ba? A whole new world. A whole new world. Yes. Aladdin? Aladdin na siya nga song. Sige. Okay. Sige. Aladdin, kung sa to niya. Ha? Aladdin. Aladdin. Salas. Amigo, yes! I say yes. Okay, good morning na sa aton nga mga nag-monitor dito sa Facebook. Kay Antonieta Baha, good morning, no? Lourdes Blaser, Bia Jonathan, oy, happy birthday kuno kay Ma'am Jinky de Alagdon. Yes, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Jinky de Alagdon sang Phoenix, Arizona. Nan. Namasagan ko doon, ginpapamahaw ka na ba? Doon nakapamahaw na ko, no? Sige. Good morning man kay Alex M. Alex M. Good morning sa imo da. Kay John Vicente, pakigreet sang iya family kuno sa Barangay Carabalan, Himawalan City. Family Vicente, si John Vicente sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Okay. Next is si Alex M. Ginagreet niya sila ni Ma'am Van and the birthday girl, Miss Jinky Dialagdon. Kagupod sa puwersa sang ARB community. Okay? Masi Topago, good morning. Atiya Kimiriman, good morning man. Ginagreet niya gid si Miss Jinky Dialagdon. Dulawi, gini nga tamyawan na yung boy. Kaya puro daan. Kadamo ka daan sa Energy Funds Club. Yes. Sige, Baryogare, good morning man. Mary Joy Camero, good morning. Si Kylov Rahid. Rahid, good morning. Ginagreet man ni Ma'am Van, si Miss Jinky Dialagdon. Hope you'll get my box tomorrow. Ay, tanan may box. Tanan may box. Sana all. Sige lang ka, nakaroon box. Ang gingamit, ito mula sa Saturday. Sa What's in the Box. Ihatag ko to sa imo. Okay. Sana all may box. Good morning, Wandera, kay Dr. Matt Mayo, of course, no? Sa kay, ay, pabati ko karon lang malaki, pabati ko ang iyang extra. Iyang extra. Kay Markiat, good morning man. Kay si Ray Baryoga, natamya niya man si Jinky, no? Kapareho sila taga Don Salvador, eh. Yes. Kag si Christine, Don Salvador man na. Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Ana Sinoro. Ohoy, kay Mario Travilla Catinoy. Niya pa breakfast birthday na dagang Jinky de Alagdon, sila ni Ma'am Van. Masabat na karon si Ma'am Jinky. Ara dayon Ara dayon, gang. Yeah, ara dayon, gang. Correct. Sige. Kay Francine Natalie Bautista. Sang Maaw. Oy, taga Barangay Maaw gali. Okay. Jolie Abayon Suico kag Nolbert Zaragoza Posadas.
Good morning kuno Barangay Manselingan. Dennis Nuestro, good morning man. Kag, sige, go. Si Miss Jinky, ginag-greet niya, of course, sila ni Mr. Beboy Villasor, Ma'am Van and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex M, Billy Oligo, Michael John P. Tison, kag tanan niya members sang Energy Fans Club. Yes. Kaya Vidal de la Cruz, Jean, good morning, watching from Qatar. Liog tamyaw sa Iloy niya nga si Nanay Pelia, kag Josa. Okay. Isa lang sila kuno ka barangay, si Baryoga Rick, kag si Miss Jinky. Very good. Char. Kay Ninita Ramirez Tumimbang, good morning man. John Rick Cochin, dra sa may Abada Sky, kay Ricky Minerva. Good morning, Minerva family. Rochelle Fulgencio, Susana, good morning man, kay sa tanan nga nagapamati. Ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Okay, thank you. Nessa Amisola, good morning man. Greet ko lang si Mother Dear nga nagapanglaba aga pa. Uy, may lang nga pagpanglaba. Mother Dear. Mother Dear ni Nessa. Si Nessa Manghalay. Charing. Miss Jinky Dilag daw nagapasalamat sa Aksyon Boy sa tanan nga nagatamyaw sa iya kaadlawan subong nga adlaw. Okay? Ipabulig pa sa kay Ma'am Van pang reply sa kay Anong ba? Thank you sa tanan nga greet sa akin. Diyan mo na help ko reply. Ay, bangga. Viving Lobrido, good morning man. Kaga sa pinalangga niya kuno nga kapitana ni Guray. Lady Glass Gonzalez kag sa health staff sang Takuling. Health Center. Okay na ta kuno. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-abot ang 21,400 ka doses ang Moderna kag 20,000 ka doses ang COVID-19 vaccines para sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod kahapon Martes. Ang Negros Occidental kag Bacolod ang pareho nga may tag 10,700 ka doses ang Moderna kag 10,000 ka doses ang Sinovac. Ining una nga shipment sa Moderna vaccines ang intadala sa gobyerno nasyonal diri sa Negros Occidental kag Bacolod nga kabahin ni sang 3,060,000 ka doses nga nagabot sa Pilipinas sa Agosto 3 salin sa Estados Unidos. Sunod kay Provincial Administrator Teneri Frando Diaz II, ang pagbakuna sang Moderna ang patagiyunon sa Teresita El Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay kag Negros Residences apang pwede man nga deliver sa local government units nga luyag mag-request. Ang isa ka vial sang Moderna ang may napulo ka doses. Abot subong is 10,000 Sinovac doses together with 1,070 vials of Moderna. Ang kada isa ka vial may ano na siya, may 10 doses. So ang buwa siya na is 10,700 doses. Ang kabahin sang pahayag ni Attorney Rayfrando Diaz II. Napabilin sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod sa 2-digit ang bago nga COVID-19 cases kahapon Martes. Sa ginpagawa nga bulletin sang DOH-6 ang Bacolod ang may 16 ka bago nga kaso samtang 22 naman ang nadugang sa Negros Occidental nga tanan local cases. Sa kabilugan yung Western Visayas, nag-record sang 435 kaduga nga kaso, 661 ang duga nga recoveries, kag 14 naman ang duga nga nagkalamatay. Nanguna ang Aklan nga may 132 ka bag-o nga local cases, ang Region 6 ang may 10,054 ka aktibo nga kaso, 78,314 ang total recoveries, kag 2,079 ang death toll. Samtang 92% na sang kapulisan sa Bacolod City Police Office ang nabakunahan kontra COVID-19. Suno kay BCPO spokesperson Police Major Sherlock Gabana, sa 1,169 nga pulis sa siyudad sa Bacolod, nagdangat sa 1,078 na ang nabakunahan.
998 diri ang police non-commissioned officers, 46 ang non-uniform personnel, kag 36 ang police commissioned officers. Ang mga kapulisan ang ginbakunahan sa BCPO headquarters kang iban sa mga vaccination center sa siyudad sa Bacolod. Bangod sang mataas nga vaccination rate sa BCPO, nagalaom si Gabana nga maganubo na ang kaso sang COVID-19 sa hanay sang mga kapulisan. Duha na ang nagkalamatay sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo bangod sa COVID-19. Suno kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, nabato nila ang ulihing report sa pinakauna sadtong Nobyembre 2020 kag isa sinila nga tuig ang mga nagkalamatay ang mga na-assign sa Sipalay kag Hinubaan PNP Station. Karon may 208 na ang kabilugan nga kaso samtang 4 na lang ang aktibo. Sa dugang panaton nga mga balita lokal, ginpahayag ni Police Major Junray Batadlan, ang hepe sa Police Station 4, nga nagpadulong na sila opisina, ang iloy ni Ernesto Vallejo, ang ginaligar kawatan nga nagsulod sa balay sang pamilya Limbaga sa Taal Street, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Si Vallejo ang nabunan kay napatay sang tagbalay nga tuyo kung tani nga mangawat. Suno kay Batadlan, ginpahayag sang iloy sang napatay, nga patapuson nilang haya kag magapirma sang affidavit of non-interest. Doon pa ni Batadlan, base silang record, 2019 sang indakop si Vallejo bangod sa illegal gambling. Sa karon, parang nilabulong sa ospital ang mag-amay nga sanday Quintin kag Silvian Limbaga, nga una ginlampusan sa tubo kag ginbuno ni Vallejo. Natala nang ipedalom sa CT scan ang mag-amay. Nagpirma naman ang nanay ni Ernesto Vallejo ng waiver nga hindi na pag-undergo sa proseso. Naka-mention man ang amay ang iloy kaina na patapuson lang haya pirmaan nila ang affidavit of non-interest. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Junray Batadlan. Nagnubo ang kriminalidad sa probinsya sa Negros Occidental sining nga panahon sa COVID-19 pandemic. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, kabulig ang estriktong implementasyon sa health protocol rason nga nagdutay man ang krimen bawod sa presensya sang kapulisan sa komunidad. Dugang pa ni Donasco, wala untat ang ila anti-criminality law enforcement operations o kon paglagas sa mga kriminal. 34 kakasos ang Delta variant na record sa Bataan. Samtang Senador Pangilinan, gininyo sa COMELEC ang pagpalawig sang voters registration. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Okay. Bawo kasubo, no? Hindi madayon galing away ni Spencer ni Pacquiao Action Doors. Gani man. Nga naman siya. Na eye injury siya kon Action Boy. Basi nakabunggo siya bala samtang. Masing kagat sa subay nga kalimutaw. Si Paris natabo sa akong gabi. Kagat sa subay. Pero ako yung kupos malang. Basta iya wala. So, mo maging cancel. Yan na lang ana yung iya nga Hindi nag-ako sa away. tips. Karon natagap sa tips kung May paano. pagsubay ka nakakagat sa imo nga mata. Gusto mo man ma-experience? Makagtan subay sa mata? Hindi, Kay gusto ko kasakit. mag-experience makagat sa imo mata. Abi ko gusto mo mangin subay. Ay kalain. Josette Magua de los Reyes, good morning man. Kag Aida Alunan, Wendell Abrinica, dira sa may Estefania ni si Wendell, no? Mary Ann Lepalam, good morning kuno kag happy birthday sa kay Alexander Lepalam. Kilala mo. Kay Alexander lang din Lepalam, nakabutang apelyido yun. yat, ah? Alexander. Amo na rin ako, drill ka. Alexander na Lepalam. Alexander ni Goro, Okay. About, sabi ko ng birthday gift yun eh. Breakfast is coming. Sila ni Miss Jenke de Alagdon. Wow, sana all. Sana all. Akong diet do ma. Piknit-piknit lang tagamay. Yes, piknit-piknit gamay. Ambal ni Mamban, siguro duha gid ah. May breakfast gid ang ARB ah. Ara. Claude Mark Arellano, ako kompleto kada yan mo. July 30, parang tumamban, ginahikotar na to eh. Isa ka bulan, parang ginahikotar na tong pamahaw ni ano yan eh. Claude Mark Arellano, Gomez. Aha. Yes, Gomez. Tamihan niya lang si Sir Ricky, ang araga pangape sa El Rasa sa Talisay. Buwan ito sa kakapiyano. El Rasa. Oh, I think, amo ni siyang sa igadalan, kung di ko magsala. Nalabyan na naman actually. Wala ka lang sa tunga? Gani man, nano man, adores man, lang sa Ano tunga kapihan ng aras tunga dal? Ay, kalain. Kung going ka sa north, daw sa left na siya, and then kung going ka di Bacolod, so right. Right naman siya. Oo, nakaman. okay. Hindi man pwede nga left lang siya gyapon, no? Kung mapakad. Ano sa kasaylo-saylo? Kalain. Pero ka pa to sa action ni Dan paglabay da mo yung makaon ta di predason ga ay wala ginadayon why ko mi gurbad. Sige lang. Kanto ilan da si Juan? Ha? Kanto ilan da si Ricky? Ricky. Si Ricky, bakit haral na mga piyo? Sa Erasa. Ay, kalain. Maguta mo si Claude Mark. Siwang koton ko siya. JR Pelayo, good morning man. Kagay Diding Alojamiento. Sige. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning dira sa imo. Agnes Espirito. Sa panaligan sa Purok Agaycay, Barangay 2, Purok Agnes, Barangay 2. Si Agnes Espirito sa Pasig City. Good morning. Lito Dayap. Mary Ann, tsakto ko Alexander ni Palang. Lito si Condes, kag Connie Dormitorio. Si, Jersey? Sister Yubol. Stereo Ball. Good morning nung boy. Di nang mabakod. Ang vaccination card o ko ng backtrack? Both. Both. Especially Ang vaccination card, yaga pa matuod nga, bakunado ka. Yes, vaccinated ang backtrack naman niya, kinanglan na siya para sa contact tracing. Pagsulod mo din sa Bacolod. Ang mo ginang requirements. Ang ma-compare mo din, ang vaccination card kag ang mask. Hindi mo yung ma-compare ang vaccination card kag ang backtrack. Ang ma-compare yung vaccination card kag mask. Kinanglan po lang mag-mask. Kinanglan po mag-mask kung fully vaccinated ka muna saya. Pero ang backtrack niya kinanglan tagin na saya para sa contact tracing. Ang vaccination card niya, proof na siya nga nakapabakuna ka na.
Once gani nga fully vaccinated na kamo, ipaano nyo, ipalaminate. Para kung mabasa bala, hindi siya maapektuhan. Di maulan na, ni mo wallet. May mga stores sa Das SM nga may mga discount sila. Oo. Diba? Mga fast food, damo. Sa mga May mga 10% fully discount sila sa mga fully vaccinated yung mga tao. Okay? Akong palaminate ito. Ay na, no mo naman. Hambal lang Doc Ibanez, di pagdulaa ang ano. Sugit ako bala sa Domingo kay Doc Ibanez. Di pagdulao ng card. Ang moto lang ano ang 10 ano bala? Tips para bala nga isa na sa hindi pagdulao ng vaccination Oo, card. ang motong last part yung hambal. Last, hindi pagdulaa. Hindi pang itaon ko to karon kay gisulod ko sa baul. Baul pa na yan. Erwin Dicatoria Gonzalez, good morning man. Kay Nene Inventor Arosa. Greet si Murot, kag Imelda Madrileño sa Isabela. Rhea May Salboda Ladio. Happy Wednesday. Ambal ni Miss Jinky, pwede ko na ako ma-blow sa candle. Of course. I-ano ko lang para for hygienic reason. I-remove ko lang siyang candle. Hindi pwede man nga palakpakan mo lang muna. Hindi na na blow hambal yaw. Siya hambal clap. Could you please clap my candle? Sige, mo pag inayaw. I will get the candle and then blow. Okay, sige. Ito yung English dapat doors. Hindi na ta. Di na ta. Yan na action boy. Tamyaw man ni amigo tawan bol bala nagaulubras ang pader yada sa may St. Francis Village sa Silayo. Good morning sa tanang nagaubras ang pader. Ni Tito One Ball. Akala sa Tito do. Si Romel Gallo na daga pa ubra. Good morning sa standby na naya sa mga balita national. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa detalye na sa mga balita national. Kapin sa 34 kama Delta COVID-19 variants ang na-detect sa probinsya sang Bataan matapos nagpositibo sa virus sa mga empleyado sang isa ka construction company. Suno kay Angel Ortiz Luis ang Bataan Provincial Information Office, sa 34 ka kaso, 31 dire ang nakarecover na, duha ang napatay kag isa ang aktibo pa nga kaso. Duha pa ni Luis ang source ang virus ang gikan sa construction company, kag tanan nga empleyado ang na-isolate na kag napaidalon sa quarantine. Ginpahayag ni Luis, kalabanan sa Delta cases ang gikan sa Mariveles, ang sentro sa industrial zone sa probinsya sa linahamtang ang madamo nga mga factories. Ang Bataan karon ang napaidalon sa enhanced community quarantine. Ginhingyo ni Senator Francis Pangilinan sa COMELEC nga konsiderar ang pagpalawig sa voters registration. Suno kay Pangilinan bangod sang ECQ duha ka semana sa dapat nga pagparehistro sa mga botante ang madula. Una na ang ginpahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez nga wala na diskusyonan sa Commission and Bank ang extension sa voters registration. Ginrason ni Jimenez nga ginakonsiderar ang pag-file na sa Certificate of Candidacies o kon COC sa Oktubre kadungan sa pagpreparar sa mga master list sa mga rehistrado nga botante.
Ginpahayag naman ni Pangilinan nga bisan mabalik lang ang duha ka semana nga nadula bangod sa ECQ ang nagakaigo na para madugangan pa ang mga gusto magboto sa eleksyon masunod nga tuig. Ginhirit man sang senador sa COMELEC nga dugangan pa ang satellite registration sites amo man ang extension sa tion sang pagparehistro kada weekend. Nagpanumdum naman ang DOH sa mga ospital nga dapat hindi pag-i-admit ang mga asymptomatic kag mild COVID-19 patients para malikawan ang pagginutok kag mahatagan sang prioridad ang severe kag critical cases. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang mga asymptomatic kag mild ang dapat ibutang sa Level 1 healthcare facilities o contemporary treatment and monitoring facilities. Duha pa ni Vergere, ang ginahimon ilang nga preparasyon ang mga pag-expand sa mas madamo nga beds para maakomodar ang mga pasyente nga nagakinahanglan. Sa obserbasyon sang DOH ng ligad nga Marso 2021, malapit 50% sa gina-admit sa mga ospital ang asymptomatic kag mild cases lamang. Ginpahayag sang Filipino Nurses United kon FNU nga nagakompromiso ang performance sa mga nurses bangod sa madamo nga pasyente nga ilang ginatutukan sa tunga sa pagsaka sa COVID-19 cases. Sunod kay FNU Secretary General Jocelyn Andamo, makaluluoy kag masubo sa karon ang sitwasyon sa mga nurses. Ginehemplo ni Andamo, dapat magatutok ang isa ka nurse sa 3 tubtob anom ka COVID-19 patients, pero nagakatabo ang mga nagauyat sila sang tubtob 12 ka pasyente. Dugang pa ni Andamo ang mga nurse ang halos hindi na makakaon, hindi maka-CR kag kalabanan na nagasuksok na sang diapers para makatipid sang PPE. Una na ginpahayag sang grupo nga hindi nagakaigo ang mga health workers para sa pagbasaka sang hospital bed capacity. Nagdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte nga kakasan sang puder ang isa ka mayor sa Metro Manila bangod sa pagpanagtag sa pinansyal nga ayuda sa mga residente nga apektado sa enhanced community quarantine sa National Capital Region. Sunod sa Presidente, inibangod na paslawan ang among alkalde nga magpatigayon sang maayo nga pagpanagtag sang ayuda. Wala naman gintumod sang Presidente kung sino nga mayor ang ginkakasan sang puder. Sunod sa Presidente, ginmanduan niya ang DILG kag GSWD nga mag-take over kag pangunahan ang pagpanagtag sang ayuda. Ginpahayag sang Presidente nga may isa ka mayor nga wala sang ihibalo kag hindi makahibalo mag-organisa sang distribusyon. Dugang pa sang Presidente, tanan nga bulig sang gobyerno nga ihatag sa among syudad ang pagapamunuan na sang DILG kag DSWD. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpagawas ng pondo para sa Department of Education na DepEd nga 910 milyones pesos para sa insentibo sa mga pampubliko nga manunudlo. Sa anunsyo ni Senator Christopher Bongo nga gikan sa nasambit nga balor, pagkatagan sang tagi sa kalibo ka pesos ang tarang nga 910 ka public school teachers sa bugos nga pungsod. Ginpayag ni Go nga igahatag ang nasambit nga kwarta sa Oktubre 5, base man sa Republic Act 10743 nga nagadeklarar nga National Teachers Day kada ika-5 sa Oktubre. Oktubre 5 ang kadungan man sang pagdumdum sang World Teachers Day. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag sa aton mga ka-aksyon. Anay dira kay Delia Baloyot Josano kag kay Jobrek Ezekiel Domingo halin kay Russell Norbe kag kay Jesus nga father ni Gary Acosta. Happy birthday man. Happy birthday! Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Pupudgyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabag. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatingan. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcast